Maayo ang buot sa mga tawo sa iya, pero malaot ang iya nga pamatasan. The people were kind to him, but he had bad manners. Maayo ang buot sa mga tawo sa iya, pero malaot ang iya nga pamatasan. Matamis ang paho, pero maaslom ang dalandan. Mango is sweet, but orange is sour. Matamis ang paho, pero maaslom ang dalandan. Malimpyo ang balay, pero mahiggo ang ugsaran. The house is clean, but the yard is dirty. Malimpyo ang balay, pero mahiggo ang ugsaran. Matig-a ang bato, pero mahumok ang bulak. The stone is hard, but the flower is soft. Matig-a ang bato, pero mahumok ang bulak. Malabog ang iya buhok, pero malipot ang iya nga saya. Her hair is long, but her skirt is short. Malabog ang iya buhok, pero malipot ang iya nga saya. Madali lang inilutuon, pero mabudlay ini nga pangitaon. This is easy to cook, but difficult to find. Madali lang ini nga lutuon, pero mabudlay ini nga pangitaon. Insakto ang iya sabat, pero sala ang iya nga kalkulasyon. His or her answer is correct, but his or her calculation is wrong. Insakto ang iya sabat, pero sala ang iya nga kalkulasyon. Madasig siya magdalagan, pero mahinay siya maglakat. He or she runs fast, but walks slowly. Madasig siya magdalagan, pero mahinay siya maglakat. Mabaskog ang iya tingog, pero maluya ang iya pamatinan. He or she has a loud voice, but weak hearing. Mabaskog ang iya tingog, pero maluya ang iya pamatinan. Aga pa siya nagbugtaw, pero hapon na siya nagtulog. He or she woke up early in the morning, but slept in the afternoon. Aga pa siya nagbugtaw, pero hapon na siya nagtulog.